earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagod nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa balatsagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. Saan o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation.
Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bakterya. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagbabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka stasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo? Naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, madamo gid ang pagkaon apang ano bala. Ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto na nga mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas sang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling and preparation practices. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner.
Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kon maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kon ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagipusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto. Agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos. Labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines, Standard Time, 34 minutos na nakaligad sa oras nga, alas 4, Saga. May ngaga Pilipinas! Maayong aga Western Visayas, siyudad sa Bacolod Provincia sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niya nga palatuntunan, dirigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato niya mga kabombo, sa ato niya nga mga kauturan, Martes na kita sa karon niya adlaw Banwa, pet sa 15 kita sa bulan sang Febrero tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansindol Sorilia. Updi naman ninyo kami no tob-tob sa isang takna subong yang aga sa pagdurong sa inyo sa pinakamariga panghuna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patay sing entertainment. Of course, maging kaupod naton sa pagdurong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol reporters sa field. Subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondent. So ano pala pila ka marigang pangunang mga balita nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga mga top stories of the day nga ato niya nga diskusyonan. Pila iya ka mga rigang pangunang mga balita ato niya nga paghahatagan sa pagtamod subong sa sining Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan sa tunga-tunga na kita sa bulan sang Febrero. Adlaw matapos ang Valentine's Day, kamusta ka mo dira? Sa aton nga mga kabombo, no? Kamusta ang date? Kamusta ang naging selebrasyon naton sang Valentine's Day? Sa aton yung mga nagapangunang mga balita local, epektibo buwas nga adlaw ang alert level status sang Bacolod kag sang Negros yara na sa alert level 2. Again, sumugod buwas nga adlaw February 16 tubtob 28
alert level 2 na. Nanaog na kita, no? Good news. Ang alert level status naton sa Bacolod kag sa Negros Occidental kag subong man sa aton nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita. Ibalon tani karon kag diskusyonan naton, no, ining pagpaidalom na sa aton sa alert level 2, no, effective was kag sa dugang pa naton iya nga mga balita nga aton iya nga tutukan nga aton iya nga diskusyonan. Speaking man February 14 kahapon, Valentine's Day, ang kick-off ceremony sang pediatric vaccination, no? Diri sa aton sa Bacolod man kag sa probinsya sang Negros Occidental. Ining pediatric vaccination sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Kung sa din tiningin madinalagon man ang kick-off sini kay man nationwide maning pediatric vaccination nga ginapatigayon sa aton. Okay, sige, sa dugang pa nga mga balita, no, nga aton iyang tutukan diri sa aton iyang palatuntunan, aton iyang diskusyonan sa aton nga pagpangalagad ang pila ka mga nagapanguna nga mga balita. May nakuryente, no? Sa kapersona na kuryente ginapatihan dito iya sa may diri sa may barangay Pahanukoy sa siyudad sa Bacolod, no. Diskusyonan taman ang detalye sini sa aton nga mga kabombo nga aton iyang diskusyonan. Okay, sige, kag subong man sa pila pa ka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan sa subong iyang aga diri sa aton iyang pagpangalagad. Pinaka mga nagapanguna nga mga balita nga aton iyang tutukan, no, diri sa aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports first edition, no, sa mga nagapanguna nga mga balita pungsud nun. Speaking sa alert level status, ang tagsaman ka mga lugar sa aton sa bugos nga pungsod Pilipinas, ibalo naton ang tagsa-tagsa ka mga alert level status, kay especially ng Iloilo, kung kita nagpanaog na kita sa alert level 2 sa low risk na kita, ting Iloilo nagpabilin sa gyapon sila sa alert level 3, no? Kag subong man sa dugang pa nga mga balita si President Rodrigo Duterte. Ginadayaw si Department of Health Secretary Francisco Duque III. Sa iya siniyang nahimo, no, nahanungod sining COVID-19 pandemic despite the fact nga do ka damo gid sa nagabatikos, no, sa kay Department of Health Secretary Francisco Duque III, pero ginadayaw siya ni President Rodrigo Duterte. Kag sa mga kabombo naton, diskusyonan naton pila pa ka mga nagapangunang mga balita, ang pinaka-latest update sa Ukraine kag Russia nga ini nga tensyon, no, hibaloon naton and sa aton iya nga mga kauturan, no, sa aton man nga pangalagad sa subong iya nga aga pila pa ka mga nagapangunang mga balita nga aton iya nga tutukan, diskusyonan naton. Ako patigayon kita iya mga kabinansang interview man, no, dito iya sa may Brunei, si Sir Mark Tan. Kahapon ay tanin natigayon, pero hibaloon nato, no, ang latest man nga update dito, especially sila kahapon ay sila somehow, no, ang celebration nila do hindi amo na kumparar sa aton iya sa Valentine's Day. Sige, so initanan ang aton iya nga tutukan samtang kitang nagapangalagad sa subong iya nga aga dirigid lamang sa Martes nga edisyon sang aton iya nga palatuntunan sa Bombo Reports first edition. Sige, kamusta kamo dira sa aton yung mga kabombo, habal na naton sa mga nag-monitor sa aton sa 630 kHz dira tag sa iya ka mga radio dial or sa mga kauturan naton nga upod sa aton iya mga kabinan, no, sa Facebook Live sa Bombo Radio Bacolod, no. So nag-monitor na kamo sa aton iya sa subong iya nga aga or sa mga kauturan naton magduwa sa aton iya nga Facebook
sa mga nag-upload man sa aton, pinagi-iya mga kabinan sa YouTube. So sa mga wala pa naka-like, kag mga wala pa naka-subscribe sa aton iyang YouTube account sa Bombo Radyo Bacolod, please do like and subscribe no? Sa aton iyang YouTube, sa YouTube account naton sa Bombo Radyo. Okay, sige. So, sa liwata, sa aton nga mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo, no, hinitanan, ang aton iyang diskusyonan samtang kita pangaragad sa subong iyang aga diri lamang sa Martes nga edisyon sang aton iyang palatuntunan sa Bombo Reports First Edition. Okay? Sige. So sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, kamusta subong ang aton nga palibot sa syudad sa Bacolod? Diabe, please comment down below sa inyo sini iyang naging selebrasyon sa Valentine's Day. Iban, syempre, mga Filipinos, no? Kita ya mo na ginambal naton nga ano ang ato naging celebration sa Valentine's Day? Kamusta, no? Tidriya sa aton sa, again ha, sa Pungsod Pilipinas, generally speaking, ginalook forward yun sa mga Pinoy, kita mo kapon, perting mga kabulakan, no? Damo naka-receive sa mga flowers, sa mga bouquets, no? Iti mo manggid na sa mga chocolates, may jutay nga selebrasyon, pero iba nato ni mga kauturan natin, okay lang Maski wala, importante, buhi. Yes, gida, bomboan, he deserves the credit kay if pabaya lang ang DOH, base daily ta 40K. Correct, certified drogasyon. In fairness, na sa Department of Health. Makita naman kita mo, especially sa vaccination, ang rollout naton, amula natin, syempre, hindi ta makontrol na nag-inabot sa aton yung bakuna, pero kung sige-sige, kay in fairness, every week, kasi may mga times, may mga delays, pero pag-abot sa bakuna, diriya sa aton sa Pilipinas, tublok dayon no? Tikita mo gani, naga-vaccination naman kita. Medyo late kita kumpara sa iban nga pungsod, kaya dito sa iban nga pungsod, sila man na nag-manufacture sang ilang bakuna, no? Pero in fairness man tuod, no? Certified sa Department of Health. In fairness man kita. Gagiho man. Siyempre, hindi mo na malikawan, kasi siyempre hindi man niya perfect mo, no? Especially yung sistema naton. But in all fairness, especially sa vaccination drive naton kahapon ganito. Again, ang mga kabataan, no, ginbakunahan, nag-edad 5 to 11 years old, makitaan mo gid man yang ang pagtinguha man sa aton iyang gobyerno para lang mabakunahan ni ang tanan naton iyang population. Okay? Bombo Anthony, kamusta ang aton iyang palibot sa syudad sa Bacolod? Sa piyak nga linya, si Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, good morning! Good morning, Bomboan. Live kita subong sa Police Station 1, no? Sa malapit kita sa public status sa Bacolod. Bomboan, tapos na atong sininga celebration sa Valentine's Day, no? Kagahapon nga adlaw, February 14. Kaga subong Bomboan, tigil na expect naman nga ang iban celebrate, no? Tawag lang nga po celebration na kay tungod nga masako, no? Kagahapon, adlaw, Lunes. Ang ibang mabuan, wala pa ka-battle sa servo kagapon. Subong mawaan, no? Marisyong, o kung schedule, no? Ang ilang nga date today or the other day, mawaan. So, ay subong pang sweldo sang iban, pero yes, posible na may mga post-Valentine date, Bombo Grace? Yes, mawaan, no? Kay kagapon na adlaw, sa tuod nga, puno ang mga kalanaan, hotels, abe, mga ibang pang lugar nga nakatuan sa pamilya, lovers, pinera, pag-ida sa gihapon nga, wala nakaselebrar, no, sang Valentine's Day, no, date with their partners, pakuan. So, ginalauman man, no, ang mga baligyan sang bulak, sa gihapon, no, magabaligya sa gihapon sa, ang gihapon nga presyo, pambuan, no, kay yung medyo, fresh pa man, wala tapos ang Valentine's Day. Pero, ikaw ya, kamusta na yung Valentine's Day celebration? Mabuan, salamat sa pagpamangkot, no? I appreciate it. Okay man lang, mabuan, no? Na kami, kaon lang kami sa akong mga friends, no? Gabi, nagpuli lang, mabuan. Wala na. May flowers? Yes, may nagpadala flowers, mabuan. Pero anonymous? Yes, anonymous. Wala, ni Hoy, ni Hi, mabuan, wala gift card. Grabe, no? Mayara iba, no? Hindi pa gidya ka prangka. Pero yes, okay na, at least may flowers, no? Sana all.
Sana Bomboan, napakilala siya. Oo. Sana nagpakilala siya. Pero base, Oo. malay mo sa masunod ng mga inadla, mapakilala siya. Di ba, Bombo Anthony? Amo mo na as Bombo Anthony, isang una mo. Oo. Mm. Pero, mangisog, gidna Bombo Grace. Yes, Bomboan, no? Kung anong man ginabatsag, o kung ano man sabi, grateful man sa Bomboan, nga nakilala ako, tani, ano man sa, mangisog ta. So, papakilala man sa ako. Sarap pasalamatan, Bomboan. Iya. Sana all naka-receive flowers. Iba natin yung mga kauturan, chocolate. May harap mo na wala, maski wala. Bombo Anthony, ano mo ya? Ginatag? Yung sa na wala, gatas, bomboan. Gatas, diaper. Yes. Ang iba niya Bomboan, tag-isa ka sa ako nga buga sa tag mo. Oh. Iban face mask. Yes. Iban alcohol. Oo. Nag-relate man sa gina-agyat nga pandemic, subong pawaan. So, saan ang hatag, no? Sa mga kagugma, sa ilaman nga partner Bomboan, kita mo gino. Kaya happy ang ila sa mga partners. Makita mo pala Bomboan sa mga Facebook na mga post, no? Marami kita nag-post sa gapon sa mga nag-celebra pala sa Valentine's Day with their wife Abby, no? Husband, kag mga nubya o nubya Bomboan. Bomboan. Bali Sir Tide. Bomboan this week is called the week of conception. Bakal ni pregnancy test. Kagapon ng mga motels puno, no? Yes, Bomboan. 24 hours sila open kagapon. Grabe. Preparar. Why nakapugong ang pandemic, Yes, Bomboan. Naperde ni Cupid si COVID-19. So, ano na sa gihapon Bomboan, ang mga pahanundom sa mga kapulisan sa Task Force Disciplina, yung sunod man, wala kita reported nga incident pala, no? Nga natabo kagapon, may angot sa pagselebrar sang adlaw sang paghigugma Bomboan. So, kanani? Bomboan. So, Bomboan, makadto kita sa atong sining topiko, no? Sa pagkatapos ng Valentine's Day o before matapos, Bomboan, ang ining natawag pala nga reconcile, no? Ito nga, wala sang DJMP6 sa tropa o kung sa hepe sa Police Station 8 regarding na Bomboan sa drug bypass operation na natabo, no? Nagaligad yung mga inadlaw, February 10, no? As far as I remember, Bomboan. No, ang ining drug bypass operation, no, ang ugat sa Bomboan sa pag-investigar sa mga kapulisan sa Police Station 8, ang transaksyon nagakatabo sa DGMP Takuling, Bomboan, no, sa siyudad sa Bacolod. So, ang siyempre, no, ang atong sining hepe sa Police Station 8 magapagawa din isang statement, no, regarding sa among kaso kay nag-trending di Bomboan, hindi mo mapatihan nga dito pa nagahalin ang mga illegal drugs so na-confiscate sa suspect, no, sa drug bypass operation nga nagresulta man sa pagkatakop, no, sa konfisado kag pagkakuha sa more or less 1.4 million pesos Bomboan. So, ang ini nga operation na bahin sa droga, wala lagi nakaluwas, no, sa panguha man sa mga information sa media, sabi na sa ato sa Longbora, so Bacolod, Bomboan. So, ang BGMP6, no, ang naka-baton gid Bomboan sang negativity pala, no. So, ang ining negativity Bomboan wala pa natapos, no, pag ang ginkwaan sang pahayag, no, regarding bala sa ginpagwa nga press release, no, sa BGMP6 na against sa pahayag ni Press Major Jory Puerto Bomboan nga may kapabayaan bala, no, ang BGMP sa amuning kaso o kung sa amuning nga natabo Bomboan. So, mabatin ko Bombo Grace, do ka feeling nila na huyan sila sa statement sang ni Police Major Jory Puerto. Oo, Puerto.
Pero sa pagkamato, di dapat imbestigaran gini nila ya Bombo Grace. Amo na lang hambal naton nga dira na gani sila sa sulod, mga PDL na mga priso na gani sila. How come may mga transaksyon na sa illegal nga droga? Pero anong hambal ni Major Puerto, Bombo Grace? So, ang hambal ni Major Jory Puerto no, sa statement kung aton nga balikan, nga din quote no, sa statement on the press release no, sang aton sini nga BGMP 6 pamuan nga ari I quote no, dalom-dalom kay ti ang BGMP ginapabayan lang nila ya ang ila nga peso nga mag-transact no, pamuan ako din sa illegal nga droga. So diri na kita on alarma o kung naigo gid bala no, nga nahuyan gid ang BGMP 6 pamuan sa amo ni nga pahayag nga general ya o generalize ya ang bilog nga BGMP no. So pamuan sa sini nga pahayag no sang hepe sa Position 8 ang pag-react man response man sa sang BGMP 6. So pangayo sang apology o kung pasaylo ining si Police Major Jory Puerto Bamboan no sa pag-interview sa Bambo Rancho Bacolod. Iwahoan according sa kay Police Major Puerto nga nagapangayo siya pasaylo wala iya gina tumod ang bilog nga ahensya no o kung ang bilog nga BGMP sa kapabayaan nga natabo or sa pag-transact sang illegal droga dira sa sulod sang BGMP especially sa Takuling no. Ang iyaman lang niya Bamboan ni ara siya sang video no sa revelation sang suspect na base sini nga ginhimo man nila nga transaction ng luan sa drug bypass operation no. So dira pa lang mamuan no nagapangayo tarong ko Bombo Yes. Grace, nagapangayo sang pasaylo si Police Major Jory Puerto sa statement niya. Hamal niya wala niya gina-generalize ang BGMP pero sa dira lang sa Takuling ang ginanamin niya. Yes, Insakto. pamuan. Hindi man gid bilog nga BGMP sa Takuling nung bilog gid dala ang pamunuan. But may kakulangan lang sa personnel no kag ining mga preso pamuan nga nagapatigayon sa transaction dira no. Hambal gid ni Police Major Jory Puerto Bamboan nga ang iya sa niyang gihimo at sa support ang tropa may ara sila sang ebidensya kag revelation sa suspect nga nadakpan sang February 1, 2022 kag February 10, 2022 Bamboan. Okay. Ang ini nga sospetsado nga nadakpan nag-reveal nga gakuha sila, ano man? Nagakuha or anong term nila to, Bombo Grace? Yes, ang ining mga suspetsadong duwa ni Bamboan, no, nag-reveal sila nga ang transaction no, or may transaction no, sa sulod sang BGMP Takuling bahin sa illegal nga droga. Bamboan. Amo na Meaning dira gabinaklanay, meaning may droga sa sulod? Dira nagahalin Bamboan. Oh. Do among style sa ano no? Inablang sa Bilibid bala? Bombo Grace, bla? Yes. Dira na ganit sa sulod sa New Bilibid Prison tapos may transaction pa dira pa nagahalin ang supply sa illegal nga droga. So ang natabo na diri sa Takuling, sa BGMP Takuling, ang ginahambal nga may ebidensya ining mga suspect nga ginpakita sa mga kapulisan nga may transaksyonan nay dira sang illegal nga droga sa sulod mismo sang BGMP Takuling. So gamit na Bamboan mga cellphone no, subundaan mag-transact kita sang aton sini nga mga business. Amo man sa illegal nga droga Bamboan gamit sang messenger abi o video call no. Amo na sa ila man. Challenge ni Bombo Grace kay ti nagahambal do nagasunggod gid ang sa tono sang sulat ha. Sang statement rather sang BGMP Takuling inablang para sa ilaya ang nangin statement no malicious
baseless amo na ang nangin statement ni Police Major Jory Puerto, pero kasulad arta gani kay Police Major Jory Puerto kay nga isog siya mag-reveal sini subot ang balon ini ang Bombo Grace challenge ni sa BJMP abi ang ni pagtawag kamo ang pamatuod dira nga wala sa mga transaksyonan sa illegal nga droga kag binutig ni ginhambal sa mga suspetsado niho sa nadakpan sa illegal nga droga ni sang Police Station 8 Bombo Grace. Yes, insakto na mabuan. Kisubong mabuan ang ila sining tikang kahapon nag-meet up no ang nabahin sa BJMP kag ining hepe sa Police Station 8 personal na ngayo sang pasensya ining si Police Major Jory Puerto sa iya sining statement bala kay tungod man kuno sa kapoy no Kulaw Bugtaw sa pagkadakop lang sini sa mga suspetsado sa illegal drugs bypass operation mo buan. So, uli na pick up, baka pahayag pala sa concrete, no, nga, amo na abi, ng particularly, not generally, bomboan. So, amo na. Dalom-dalom kay tiyang BJMP, ginapabayan lang nila ang ila preso mag-transact. Pero, ang ining mga nagkaladakpan, hindi ni sila ya preso. Di, blind check to? Yes, Naga-transaction sila sa preso, dira, amo na. Yes, now, from inner, no, sa outer. Inner, tihamakon mo na, no? Challenge ni kaayo, Bombo Grace? Yes, Boboan. Kag, ang coordination pala ginatawag, no, sa iksingon pag-giging sa Tagalog pa, no? Kay kabudlay man pala Bomboan, no? Ang damo daal sa mga sanga-sanga sa atong siningang gobyerno, labi na sa mga aton siningang makapulisan, sa BJMP base. So, pag igalamuan, kadalikad, ang PIDEA, ang PNP, nagka-issue man kay wala sing coordination, no? May miscoordination, may natabo nga mga mga shooting incidents mo. So, ang ining hitabo mo, may lesson na ni, nakabay pa, nga tanan-tanan yung mga operations, no? May coordination gate, kag ang kulang mo, no? Kag ang kada according kay Police Major Puerto, ahensya, no? May ginaya, may tawag nga kakulangan balakit so na malikawan. So ang iya maniya Police Major Puerto, wala iya gina-generalize, no? May lang sabi nga mention lang siya nga nagkulang sa paghimo sa obligasyon moan kag amo na, no? Buligay na lang sila, no? According kay Police Major Jory Puerto. Okay. So, babaan, mamatian, ang pahayag sa hepe sa Police Station 8, kaya Police Major Jory Puerto. Okay, sige. Napamatian naton? Sige. Dali lang, gid. Okay. Siyempre naman kay na-mentionar ko to ang bilog nga institusyon sa BJMP, pangayog ko kapatawad. Kay hindi ko ma-intensyon nga ang ila institusyon ang ma-mentionar ko. So may ara man pabayaan sa personnel gros sulod. Kung nga ang makatransact pa ni drugs para sulod. So ako sa akong dinakpan sang February 1, February 10. Kagwa gid sa amon yung investigasyon nga ang nagamando ara sulod. Nila. So patawad lang ko kay dimension ko BJMP. Kung nakikita ng BJMP pamunuan, pangayo ko patawad. Pero may ebidensya ko, may video kung nakaptan, kag may revelation ng amon nadakpan. Oh ma'am, sa akong sa akong mga informant sa area na ang mga tao nga ginahambal sa ako nadakpan, ara sa sulod. Ang duwan is ang February 1 to February 10 para sulod. May video pag ito yung ebidensya nga naga-video call, nga man sulod. Drug ko kanina nga drugs ni. Kilo. Yes, may video pa sa drugs mismo. Okay. So, klaro ma'am, amo na. Pero para sila siguro, hindi man bilog ng BJMP ang nag-aamo sina na napabayaan nila ng mga priso. May kapabayaan lang sa parts ng ibang mga personnel. So, amo man nagawa sa PNP, ang PNP may mga bad egg man. Ang BJMP may bad egg man. Pero wala ko yung generalize nga BJMP sa as a whole. Ang iban lang ang mga personnel sa BJMP may kapabayaan. Hindi.
bilog na BGMP. Kung na-mention ako ang BGMP institution sa kabilugan, nga pangayo kay pasensya. Kay guro nadala na doon sa kapoy, kulaw, tapos duwa cooperation bala ang gamando sa sulod PDL nila. Yes, oo. Tapos may video pa ko yung ebidensya nga ang video call ang harap sa ila sulod. So, klaro nga may harap nga mga babayaan, pero hindi ya bilog ng BGMP ang may kapabaya dira. Iban nga personal nga harap. So, nag-istorya kami sa ina, ma'am, sa BGMP. Yes, sir. So, ngayon ko patawad sa ila gani, ma'am, nga na sa statement ko nga daw generalize ko ang bilog ng BGMP. Pero may harap din ma'am, may ebidensya ko, may revelation ng linakpan ko. Yes. Ano pa ba ang mahimo tayo na? Kung na-mention ko ang bilog ng BGMP institution, pasensya, sorry. Yes, sir. Kapangayon ko kapatawaran sa BGMP institution kay medyo naalang-alang ang inyong institution. So, bululigan talaga. May mo ang coordination kung sino man ang involved sa sulod. Mo ang action. Yes. Hindi na mag-abot siya nga nakaladkad pangalan, pero may ebidensya, may revelation ang nadakpan na muna. Kabaan, walang public apology no, nagikan sa Headers Association 8 sa BGMP 6 kabaan. Okay. Sige, Bombo Grace. Ako mahambal ko saludar ko la kay Police Major Jory Puerto. Sa siniya, hindi dapat mangina muna. Although, kung madumduman, tanginambal niya, ara sa sulod, no? Pero tigin klaro, yung pagiguro because nga na-offend abi ang BGMP. Pero sa pagkamatod, challenge niya sa BGMP, pamatudan nyo Imagine na bala, kung ikaw pulis, sagi sila balik-balik, dirak balay, gali, ang mando, ara man ang sa sulod, PDL, dira sa sulod, perti niya, Bombo Grace, ang balik nga daw, kagidjablan, na balang, ay grabe. Priso na, pero mayara pa siya sang power, sinuni nga priso nga niya, mo ning challenge na sa BGMP. No? Hindi nga padalman nyo pa nga mahambal ka mo mga sweeping, mga nano, dira, kaya insakto man ang ginambal ni Police Major Jory Puerto, kaya di dira man sa sulod mo. Gahambal siya, may ebidensya siya. No? So, sinuni nga preso ni, nga tamaan ka powerful, nga preso na siya gani, PDL na siya gani, siya parang gamando, sang transaksyonan na is illegal nga droga sa gwa. Grabe, puwerte, no? Believe man ka ba? Anyway, sige. Bombo Grace? Yes. Okay, sige, Bombo Grace. Yes, may tagsa-tagsagi ka obligasyon ang PNP kag BGMP 6 so kapay pa nga tagsa-tagsa ka mga obligasyon no himuon gid sang ayo sa sakto kag hindi masulit no kay sa bahin naman sa illegal na droga nag-amend na nino from the Republic Act number 6425 of 1972 amended to riding funds no sa other purposes so naghimo na siya nga Republic Act 9165 ko sa diin nag-strengthen pagid ang penalty, Bomboan. Okay, sige. Salamat, Bombo Grace. Yes, Bomboan. Live to sa Police Station 1. Ini si Bombo Grace in Baton Report. Para sa mga sa radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod. Sa radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton sa unang hugnat sa balita gindulong sa aton subong yang aga. Correct na from custom to our jails. Tingi-tingi na lang na di 1 to 10 kag mag-greyhound sila bala tani. Natiya mo gid imbes nga sagi kamo tuya katutok sa statement ni Police Major Jory Puerto kay ti matuod man gid hambal niya nga may ebidensya siya. So instead of focusing sa sini nga malisyoso na amo ni amo to, abi operasyon kamo dra sulod mismo kaya ra na gid sa sulod. Hindi nyo pa matadlong na no sa BGMP bala. Kay di bala ang statement nga ni Police Major Jory Puerto, hindi man na siya magbulya sang statement nga mus ni kuway siya ebidensya. Kita mo gani sa interview, hambal siya. Ginasulit-sulit niya. Manya ako naka-mention sa bilog nga BGMP, gapangayo sa pasaylo, pero may ebidensya kami. Dira sa BGMP takuling. Nga ang isa ka PDL dira, amo ning challenge sa BGMP. Sagi ka mo pagwa dira official statement, abi pagwa ka mo sa statement nga, abi kay investigaro namon, verify namon ni kay, ari na gid sulod, no? Insulto ni katama sa BGMP nga, priso na gid, PDL na gid, hindi pa nila makontrolar. Unless otherwise. Otherwise. Hindi mga palamang kutanon.
Kung may pipila dira, amo na lang hamal ni Police Major Jory Puerto, kung hindi man na iya makatransaksyon dira, kung matuod ini sa ebidensya nga nagagwa sa ilang nga mga nagkaladakpan, kung wala sa man nagatolerar. Meaning may connect na sa sulod. Kung basihan mong ebidensya, ha? Kay ang statement diri bala nagpagwa sa official statement ginfocus gid sang PGMP RO6 no sa nangin press release press statement ni Police Major Jory Puerto station commander sang Police Station 8 ang hambal diri sa to quote ang hambal diri sang PGMP Region 6. The statement of Police Major Jory Puerto of BCPO Police Station 8 made before the media, publicly accusing BGMP as a whole to be tolerating PDL, to have illegal transactions solely on the basis of declarations made by the apprehended drug personalities is very unfortunate and highly uncalled for. We hope that this accusation against the BGMP, a co-equal public safety agency under the umbrella of the DILG, is not the official statement or position of the agency he represents. To quote, gin-quote pa nilang statement ni Police Major Jory Puerto. Dalom-dalom kay tiyang BGMP, ginpabayan lang nilaya ang ila preso mag-transact. But if you read between the lines, ang aton lang niya ha, amo niya hinahambal, kaya sa operation mo, tiya lang nga na yung balon yung bilog nga BGMP, so kaya yung operation, tira ang ginatumo niya sa katakuling, all the while, na-specify, that's why nagpangayo sa pasaylo, pero hambal, ang ginahambal dari nga ang declaration niya, ginhimo niya lang, because nga sa declaration ng sang drug personality, hambal, diwat ni Police Major Reporter, no, may ebidensya kami, may video kami, may video call, tinibid ebidensya, gid na tuod. Hindi ba basta-basta magbuya ka lang sang statement? This conclusive, amo pa ning statement sang BGMP 6. This general conclusive sweeping statement of Police Major Puerto made before the media alluding negligence on the part of the BGMP as an organization is completely misplaced and baseless. Besides the existence or non-existence of an irregularity in a jail facility will not necessarily make jail officials liable for negligence, lest we can also make the same conclusion by the existence or occurrence of criminality in a particular locality. Hindi na ako magpadayon na. Instead, ako yung ako believe sa siniya nga statement. Sa akon opinion ha? Sa akon opinion. Why kuya believe sa siniya nga statement? Instead nga, pakamanauton nyo to si Police Major Jory Puerto, kay feeling nyo na huyaan ka mo? Abi, investigara dra sa sulod mismo sa jail nyo, kay instead of doing that, kwaon nyo tong ebidensya. Sa kay Police Major Jory Puerto, abi, Major, makakwan tani, work hand in hand kita. Kay kung tanawon tabi ning ebidensya mo, kay nagambal ka, may ebidensya ka. Kay kami na dre mahuyaan sa sulod, kahuluya ni. Kung tanawon mo, kag kung pamatudan, kung ako yung kay Police Major Jory Puerto, i-push siya pagid ni kay nga, kung na matudan, ti sila gidra sa sulod alangan man ma-exist dira ang transaction, sa illegal nga droga, kung hindi pang itolerate, kay una bes, kung naraksun sa peswan nga, pwedeng cellphone, pwede ka lang maka-video call, priso ka gani, deprived ka sa imo liberty, deprived ka sa kahilwayan mo. Tapos pwede ka lang katulo transaksyon dira. Ano ng mga tao dira sa sulod? Lipong kung matuod ni? Sa sulod sang BGMP? So why kuya believe? Di bla? Sa aton yung mga kauturan, sa aton yung mga kabombo? Matsyag ta. Dot-doton yung ganyan si Police Major nga. Tapos i-comparar nyo pa nga, pwede man na kami kambal galing, kriminalidad, amo ni? No. Amo ni hindi mayo sa aton. Nga instead nga, ginambalan kita, nga may priso ka mo dira, base sa ebidensya, naga-video call, naga-transaction sa illegal nga droga, instead of welcoming, amo nang budlay instead of welcoming sinang statement lang, ay, tuod, ti abi-abi tanawon tang ebidensya,
Kaya do kahuluya man na sa part namon nga may nag-exist illegal nga droga, pa-check ta duton nyo pa ng police major ya sa iya statement. Kung tanawon mo, tiway man na siya sa intensyon nga pakamalauton ka mo. Dira, but kakapoy na on their part, operation sila nga operation sa illegal nga droga. Imagine, nila nga, February 1 and 10 nila nga operation. Amo nang gahambal, base is ebidensya. Ang mando ara sa sulod, ang transaksyon nanay. Hambal ko na ganito, hindi man malayo sa iban to sa, like sa Metro Manila, sa New Bilibid Prison, nablang, gusto malibog paminsaron mo, ano ning pagkahimtang ni nga priso na ginagani sila, doon sila pa yung may puder? Di bla? Iba na ito yung mga kautulan reactions, signal jammer lang na ang katapat, kadako sang budget sang PNP, saludo ko kay Major, pero why mangayo siya pasensya? It makes him not whole to that he decided. Tindugi. Ang aton diriti. It could be, hambalan siya nga, pangayo tupsensya, kaya mo na dala sa mo kami, pero no, instead of pakamalauton taning police major, ma-work hand in hand ka mo. By i-clarify, ano na yung pagtawag, i-check ninyo dira sa sulod, kay base may mga kakulangan man. Base, it could be. Dako na nga tampa sa BJMP. Di ba? Nga makon mo ang transaksyon. Or ang mando sang isa kay sinuna nga poderoso nga tao, gamando pa siya sagwa ka para sa transaksyon sa illegal nga droga? So, amoy nang masubo dira. No? So, believe man tagani sa kay police major, pero kay nahambal niya na. Because naman niya, kapila kami operation, na mo ginahambal sa ebidensya. Oh. Tapos, malas pa mo pagwa ya statement ang BJMP nga do, sala pa. Ay, grabe. Di ta mag-amusin na, no? Amo pareho na bala sa binahambal nga. Di bla ko kis, may mga bagay bla, gina-criticize ka. Instead, nga man yun nga, malain buot mo kay gina-criticize ka, abi i-welcome ina. Ay ti, sa pagkatawo mo, base it could be nga, mahimo nga, may mga sala. Gina, mga mo sinabala. So, kumparar mo dire, nagambal ang police major nga, may ano, sa sulod nga, siya may nagamando, may PDL. Instead of, matsyagta, dudot-duton yung kag nano nga, dusala niya pa ni, i-welcome nyo na kayo mabala. Sige, be, kay investigaran tala di sulod, kay pakahuyan niya kami sini, kay PDL lang ni siya. Buta ba lang PDL, priso, nga makatransaksyon, no? Sining illegal nga droga. Amo nang dako nga tampa sa inyo sa BJMP kun matuod. Amo na iya ang tutukan. Amo na iya. Constructive dapat ang gwa guilty. Gani man. Sakto na. No? Instead nga, welcome mo. Kabi nga constructive na. Basi, kinanglan mo, may improve kami di sulod sa facility ho. May sa intention nga tanan gid siya. No? Galing tiyan mo na bla. Depensa dayon. Mangakig dayon. No? Anyway, sige. Mapause kita for a while. Pagbalik ta, Bombo Anthony, mangin kaupod na naton. Ng ato niyang Bombo correspondent. Check ta ni, no? Direkta iya sa Brunei. Kamustahon ta dito sa ato niyang pagpangalagad diri sa Bombo Reports, First Edition. Stand by! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo. Tip sagod malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagod malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw, agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulungan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases. Santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga bala. Okay, sige, balik na sa ato niya nga palatuntunan. Drigit lamang sa Bombo Report sa first edition sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Antes pa man ang ato ni mga sister stations, no? Bombo Radio Western Visayas para sa ato niya pagpatigayon sang region-wide tay subong yang nga aga. Bombo Anthony, okay kita, no? Yan naka-join na sa ato niya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Sa pila iyak ka mga nagapangunang mga balita. So, kamusta ka mo dira sa mga kauturan? Taga pa ni nagamalataho, aga pa nagabulug tao. No? Sa libat bugtaw na bangon na 19 minutos na ang nakaligid sa oras ng alas 5 sa aga. Sa piyak nga linya, checkero nato ng ato niya Bombo correspondent direkta sa Brunei, Sir Mark Tan. Sir Mark, maayong aga. Wala audio, Bombo Anthony. Sir Mark? Hindi niya ako mabatian eh. Okay, sige. Sir Mark? Batian mo na ako? Okay, wala gid audio. Sige. Okay. Sige, doon hindi kita katigayan sa iya, no? Sige. Sir Mark? Okay. Okay. Hindi niya ako mabatian ko, no? Oo. Sa headphone niya. Okay. Sige. Sige.
Okay. Base sa iya na ang problem, Bombo Anthony, no? Kay hindi niya mabatian. Why niya na on siguro? Naka-mute. Okay. Sige. Again, ha? Sir Mark? Ano natabo sa iya? Why siya, siguro, no? Monitor. Supposedly, no? Amo ni ang chikeron naton, no? Sa aton iyang Bombo correspondent sa subong iyang aga. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. Anyway, sige. Okay, pakwaon mo lang sir imo headset abi sir kay basi dira ang diferensya. Sir Mark, kwa lang imo headset. Hindi niya guro makitaan no, Bobo Anthony. Nga kwaon niya lang iyang headset. Okay, Sir Mark. Sige. Sige lang Bobo Anthony. Do ka budlay gid. Okay. Hindi kita katigayon sa iya, no? Kabudlay gid. Anyway, sige. Nagdangat kita sa oras. Oo, sa iya gid gurong problem. Sa iya gurong problem. Kasi iban okay man. Sige lang Okay, sige na lang, Bombo Anthony. Why tami may mo? Okay, sige. Moving on sa ato niyang mga kauturan kag sa ato niyang mga kabombo. Sa aton iyang mga tagparamati, no? Sa dugang pa naton iyang balita diri sa aton iyang pagpangalagad sa subong iya nga aga. Sige, damo pa kita mga nagapanguna nga mga balita ang aton iyang tutukan diri sa aton iyang paratuntunan. Nagdangat ni kita sa oras 22 minutos na. Ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa aton iyang mga kauturan kag sa aton iyang mga kabombo. So sugod buwas nga adlaw ha, balikan nato ng patrol Bombo Anthony. Kay sugod buwas nga adlaw. Alert level 2 na kita. Wow, grabe tani magsigi-sigi no. Buta malon yara nata sa low risk. Magambal kita nga alert level 2. No. Yara na kita sa low risk sa aton iyang mga kauturan kay sa aton iyang mga kabombo. So kaya amo man gining gina-expectan natin kay nagnubo-nubo man gidang sa utilization rate, sa hospitalization, no. Kaso nato nagnubo man gid sa aton sa Bacolod kag sa probinsya sa Negros Occidental. So nubo nata. So kabay pa magsigi-sige lang amo ning ginambalta nga ano nakitaya. Kumbaga bla enough na no ang duha ka tuig. Debla nagsugod man gid ang COVID-19 pandemic somehow amo ni February diri sa aton sa Pilipinas, March. So nagduha gid jaya ka tuig. So kay ti kung tanawon mo ano naman vaccinated naman halos ti kita mo kahapon may kick off gani kita sa vaccination sa mga kabataan. Parte man to no, ang mga kabataan kahapon madjag na nag-enjoy, nag-attend lang sila Bombo Anthony isang birthday party. Diba, kung magkanto ka sa vaccination site, mayara to ice cream, mayara to cake, mayara to burger, mayara to mga candies. Diba mo gining gusto sang mga kabataan. Diba? Amo gini ang gusto sa mga kabataan. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. Sige. No? So, nag-enjoy. So, ang mga kabataan, namin man ang mga ginikanan, no, very cooperative kahapon ni adlaw. Na blang, syempre, gusto man, kung ikaw ginikanan niya, gusto mo man, maayo gining mo yung bata, Debla? Gusto mo, okay, sa pabakunahan mo. Pero again, kitaya, February 16 until 28, alert level 2 ang Bacolod kag Negros. Pero ang Metro Manila will remain past alert level 2 until February 28. So pareho na kita. Kay ang nag-una, sang February 1, nag-una yung Metro Manila sa alert level 2 mo. Kita nag-alert level 3 pa kita. So pero Iloilo, alert level 3 gyapon. Okay. Sige. Checkeron naton sa aton nga mga kauturan kay sa aton mga kabombo, balikan naton ang patrol si Bombo Grace sa dugang pa nga mga balita. Bombo Grace, please go ahead. Bawaan, duha ka mga lalaki ang dakop sa drug bypass operation sa BCPO Police Station 5 sinigid lamang nga kaagahon. Bawaan. So ang mga suspectado ang kilala kay Esteban Cabrera, kag Jordan Cabrera. So, bawaan, panatan naman akong mag-utod. Kasi na, kung magpakaisa lang abi. So,
nakuha sila babaan ang 6 ka mga gramos sang suspected shabu kaga may valor ining more or less 40,000 pesos. So ining duha nga mga suspetsado babaan ang gindana naman sa police station 5 for proper disposition. So mga nakuha sila nga mga recoveries babaan may ara nga isa ka small heat sealed transparent plastic sachets containing suspected shabu. May ara man nga duha no ka big heat sealed may unod man nga suspected shabu babaan. May ara pagid 3 ka mga elongated heat sealed transparent plastic sachet. Amo man ginakaundan sa suspected shabu. Kaga duha ka small heat sealed transparent plastic sachet pambuan. So sa ilan nga no ginamarkahan man no nga nakuha sa duha ka mga suspetsado kag may ara pagid mga drug paraphernalias bambuan. Isa ka weighing scale no, isa ka improvised tutor kag mga nakita man nga mga traces bambuan sang suspected shabu. Kag may ara man isa ka gunting, isa ka bamboo stick no ginagamit sa pag-clip disc, kag disposable lighter, kag isa ka plastic tray. So bomboan nagkapatigayon na siguro no sang pag naman duha on pagbaligya man din babaan. Grabe no. Ang ining binagligyan ay isang illegal nga droga ya, Bombo Grace. Hindi ni mauntat-untat kung sige-sige man gyapon ang supply dinakpanay amo na. That's why nga do ka into na lang ng ato. Although okay man na, at least nag-operate ang ato ng mga kapulisan. Pero kung hindi mo binggong puno-puno siniya. Balik-balik lang man sa gihapon, Bombo Grace. Sakto na bomboan. So ang teknik sa ato mga kapulisan kisa sa mga magadmay nga ini dira matungod ko sino gining ang puno gid mo. So gumaan patigayon sa gihapon or nagapatigayon sa gihapon sa mga pag-angot-angot mula sa mga kapulisan sa kanila sa drug bypass operation para nga makuha nila ang dako na tao sa ikutin kung tama yung lain ng mga identification ang ara sa nag-engage sa illegal drugs so drug courier no nagadulong sa droga may ara nga bodeguero no ara man nga pusher gid saya kung wala to baligya bisa iya i-refer yan sa pusher B kumbuan no ang kliyente ya do man pasunod ba sa business no bawal gid mabuan magpanubo sa performance sa amo ni klase nga business kita si biya kwarta no? Kapital mo kulba ba lang ba. Okay, amo gani. So that's why nga mabalik matagyapon sa hambal ni Police Major Jory Puerto bala no nga kung may nagamando sa sulod to sang BGMP nga dako nga tawo nga siya nang nagatransaksyon sa illegal nga droga ti isa na nga dapat dakpon tagid to no kung may mga ebidensya man lang kita kay it could be nga posible kung mando dako ni nga mga pagmando ni ti mapahagan-hagan kay amo na ginambal kung siging supply, siging mga dalagko nga mga tao, sige man gyapon operate no sa ato niya nga mga kauturan, sa ato niya nga mga kabombo ti. Amo na sige-sige lang Adres dalom ya ti, dalo dakop ka lang mga tiningi-tingi Bombo Grace kun isipon mo gani. Di ba? Everyday man ang pagpatigayon sang bypass operation di ba? Nagbabuan ang iling mga magadmay ngayon may mga panitiban, may mga previous case. So, wala, kung masabi naman, surrender o kung ako, balik sa kwa, may balik na. Ay, po, sulit po or round in round, no? Mga kapulitan, dati, sige man Japon, pag-monitor kapag ako. Okay, sige. Bombo Grace? Yes, Pamaan. Inisig Bombo Grace, yung labat na nag-report para sa radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo! Okay, sige. Salamat gid sa kay Bombo Gracelyn Lobaton no sa dugang pa nga mga balita hidron sa aton subong yang aga. Diri sa aton iya nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo report sa first edition. Okay, sige. Mayo na ang balita Bomboan, yung alert level 2 na ta, hindi na para makabangon naman ang ekonomiya dito sa Negros kag sa Bacolod amo man gani no.
kunyara na kita sa alert level 2. Kabay pa, nga magsigi-sige lang pangamuyuan tama, alert level 1. Tapos wala, nagiging alert level status. Pero ang pinaka-importante, kaya ginapatihan natin nga, isagid sa mga liabi sinitanan. Sa ato niya nga mga kauturan, kay sa ato niya nga mga kabombo, nga mangin vaccinated na kita. Kaya kung ang tanan vaccinated na, ang kadam unvaccinated na, at everything else will follow. Kita mo gani. Makita ang tagida, ang vaccinated ng halos ang kadamaan, hindi kita matalatamaan, di ba? Yari na nga mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome, good morning! Sang duha ka oras. Upod ang The Technocrats sa Band San Plazuela de Iloilo sumugod lasay sa gabi. Subong ang Iloilo City nagapabilin sa Alert Level 3 pahanumdom sa publiko nga magsunod sa minimum health standards. Maga-observe sang physical distancing, magsukso sa face mask, maghugas ang kamota, kag mag-sanitize. Kag yara na naka-standby sa piyak kalinga aton Shakiron ang aton mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome kid kag maayong aga sa imong Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga balita namon diya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, una ti mayong balita man sa amon para sa amon sa Bacolod kay sa Negros kay yara na ginpaidalom sa alert level 2 sugod buwas nga adlaw. Kahapon ining nagwa ang statement nagikan iya sa national government, sa National Interagency Task Force nga ang Bacolod nalakip kag ang Negros Occidental nga ipaidalom sa alert level 2 from alert level 3 kami. Alert level 2 sumugod buwas nga adlaw February 16 until to February 28, 2022 kay nagkulokalma man gid Bombolensi ang kaso sa amon diri. Magluwas sina ang hospitalization bala, ang rate bala, ang utilization rate nagnubo man gid. So that is why gin-expect man gid ni sang Bacolod kag sang Negros nga pag kambyo sang alert level status manubo kami. Kag subong man sa duwang namon nga balita ining kick-off ceremony sang pediatric vaccination kahapon nga adlaw diri sa amon sa Bacolod kag sa probinsya nangin man din nalagon. Sa Bacolod may 4 ka mga lugar diri na agpatigayon sang kick-off ni nga ceremonial nga vaccination sa mga kabataan nga nagaedad 5 tubtob 11 ka tuig. Kaangay ba lang natabo sang children's party kay dira sa sulod amo man nagulo sa inyo dira Bombolinsi sulod sang vaccination site do may mga balloons, may mga decorations, may mga mascot, may mga tanan, maski gari maskara dancers, may hara, may pa-burger, may pa mag-birthday lang bata, no, may pa-ice cream, may pa-cake para lang malingaw ining mga kabataan. 4 ka lugar sa Bacolod sa mga hospital, sa Corazon Locsin, sa Queen of Mercy Hospital, sa Riverside Medical Center, kag sa City Health Office. Ang sabahin naman niya sa province of Negros Occidental sa Teresita Halindoni sa Silay nga Provincial Hospital. So nangin man din nalagod maning kick-off ining vaccination sa mga kabataan nga nag-iedad sa liwat 5 tubtob 11 anyos. Kag subong man ining sa statement bala nga ginbuyan ni Police Major Jory Puerto ang hepe sa Bacolod Police Station 8 do nag-ugtas gid ring BGMP kay nagambal sila nga ka malicious kag ang statement ka-conclusive, ka-sweeping. Naginbuyan nga statement ni Police Major Jory Puerto. Si Police Major Puerto nagpangayo sa pasaylo na hanungod ini sa ringin statement niya nga hambal niya dalom-dalom kay ti ang BGMP ginapabayan lang nilaya ang ila preso magtransact nanungod ni Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas sa illegal nga droga. Kay matapos to nagkaladakpan duha ka mga operasyon ni Police Major Jory Puerto sang February 1 kag February 10 kag may mga ebidensya siya, videos, no, may mga ebidensya siya nga may mga naga-video call nga ang transaksyon sa illegal nga droga ang nagamando PDL pa na Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. Tika ron pagwa statement na BGM pero nakamalisyoso man ka sweeping hindi ni mayong statement hambal subong ni Police Major Puerto kung naghambal ko nga gin-generalize kong BGMP nga pangayo ko po saylo pero ginapanindugan ko nga mayara gidya base sa ebidensya namon nga nakuha nga ang nagamando sang transaksyon sa illegal nga droga isa ka PDL. Tihamakon mo na. Amo ni mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombolinsi. Madam, salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas.
sang kapis kahapon nga adlaw nagpatigayon sang Operation Baklas ang amon diri nga Commission on Election o po mga kapulisan kag taga DNR kag ginpangkakas ang ining mga oversize nga mga tarpaulin o kon mga campaign materials diri sa syudad sang Rojas. Siling ko gani ginpreparahan na to ang pagbutang sa mga dalagko nga mga tarpaulins kay man subong adlaw magaabot diri sa syudad sang Rojas si Vice President Leni Robredo. Ti plastaran gito kay ang syudad namon subong kadamo sa mga ribbon ka mga tarpaulins nga makita ang itsura ni Vice Leni kag ang iya sining nga grupo bala nga nagapapili sa national. Ti kahapon gid nagpangkakas gani ang iban to nga ginpamutang nila ginpangkakas sa komisyon ng eleksyon ng iban diri sa ilak nga hindi na gid makuha nga taas-taas bala ginpanghatagan lang sang letter nga ti sila na lang magkakas kay kung hindi sa kaon gito sa sunod nga pagbalik sang taga Comelec. Sa iban pa namon diri nga balita ginasabat diri sang barangay Kagawad sang barangay Kagawad sang barangay Kabangahan sang Banwa sang Panitan ining reklamo sang pila ka mga mangunguma nga ang ila sini pagabatunon bala nga 5,000 pesos nga ginahatag nga ayuda sang aton sa nga Department of Agriculture nga ti sa ila sa nga pag-istoryanay ginaplano pa man lang nila ni nga ibanan santag 300 pesos ang ining 5,000 kay ihatag sa iban nga mga mangunguma nga wala madala sa listahan kag hindi makabaton sang 5,000 pesos kay sa petsa 25 pa man ang release sang ila sini nga ti ayuda niyo para sa mga mangunguma. Ti kay naglain ang buot sa mga mangunguma kay ti bawal na kag nga ibanan dason si Kagawad Milagros Sineta nga muna serbe man nga presidente sining Farmers Association dito sila nga barangay amugid kuno ang panguna nagadako-dako nga ti ibana ng ila sining nga ayuda kag ipanghatag sa iban nga wala makabaton. Sa iban pa namon diri nga balita ginapaimbestigahan diri sa nga okon ginapa-explicar sa nga amon diri nga Department of Interior and Local Government o kon DILG ang sanggunian panlalawigan may kantanan sa sining way sa gyapon maaprubahan nga budget sa amon sini nga probinsya. Kay kung matandaan nyo, ang amon diri nga 8 ka mga board members diri ginpasakaan man isang kaso ni Governor Nonoy Contreras sa opisina sang presidente kag ginapasabat man matapos gani nga wala aprubahan, wala ginaksyonan ang ining request for supplemental budget para sa sweldo sa mga casual contractual employees sang Rojas Memorial Provincial Hospital para sa bulan sang Oktubre kag bulan sang Disyembre. Nagkakahapon nga adlaw kadungan sang selebrasyon sang Valentine's Day ti may ara diri sang 95 ka mga pares nga magkahagugma nga libre nga ginkasala dito sa Banwa sang Pontevedra sa pagpanguna man diri sang LGU Pontevedra kag dito naman sa may Banwa sang Pilar ti mayara sang 17 ka mga pares nga magkahagugma nga libre man nga ginkasal sang amo nga LGU. Ti kagabi gotok-gotok ang mga ang mga palamahawan, mga kalan-an, partikular diri sa amon sa nga People's Park sa Barangay Baybay kay kanami kay San Chimpo kagabi bilog pa ang bulan gani halos ginanugid na nag-enjoy gid ang mga lovers sa pagselebrar sang Valentine's Day kagabi o kahapon nga adlaw diri sa probinsya sang Capiz kag wala man sa mga untoward incident nga naglalunta diri sa probinsya sang Capiz related diri sa okasyon o konselebrasyon sang Valentine's Day. Amo na mga balita namon diri balik dira sa imo Bombo Lindsay. Madamo gid nga salamat Bombo Ron, Bombo Radyo Rojas, haylo kita sa Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome kag good morning Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Lindsay ang mga nagapauna man namon diri nga mga balita sa Banwa sang Kalibo no kag bilog nga probinsya sang Aklan may nagluntad ka ponto nga isa ka fire incident no kon sa din
mga pasado las 4 sang hapon dito sa may barangay Dalipdip, Banwa sang Altabas, ginlamon sang kalayo no ang isa ka panimalay nga himo sa light materials nga ginapaning iyahan ni Mr. Reynaldo Galo kag base sinisal ng investigation sang Altabas BFP nga nagumpisa ang kalayo no sa moto daw wiring sila nga sa ina nga balay kag moto kay man himo sa light materials mo ang balay buto nga madasig naglapta ang kalayo kag pag-abot sa taga BFP og daw nagid ang ina nga panimalay. Di nagkandak lang sila to kagapon sang mapping kag amo to ginamulubanta inisal nga estimate sa nangin danyos mga 17 to 20,000 pesos. Pero subong ila pa na gina-imbestigaran. Kag sa dugang pagid namon diri man nga mga balita, may 3 man ka mga kababayan no ang ginadakop sa amon nga may Manabas PNP ini matapos nga nagtuhan nga nagahampang sang tongits. Ni kagapon dito sa may barangay Habana, Banwa sang Nabas ang naresto sa amon nga Nabas PNP ang Sanday Romalyn Manhak, Hayay Bartolo kag Evelyn Antonio kag residente sang nasamitan nga lugar kung sa diin muna no na-recover pa ang taya nagabot sa 1,685 pesos. So sumunga adlaw, sumungaga pagapailan sang kaso nga violation sa PD 1602 or illegal gambling ang muna nga mga akusado. Kag sa bundugang pagidiri nga mga balita kagapon siyempre Valentine's Day based man to sa aton nga pag-interview kay Miss Ann no isa ka cashier 12 years na nga cashier sa isa ka hotel diri sa Banwa sang Kalibo mas madamo ang nagkadto sa ilang nga hotel Sunday no halos sa aga pa lang fully booked na sila pero kagapon mga 12:30 na sang aga or utradlaw daw may mga 30% pa lang sila no ka mga guest dito nga nagpabook pero pag-abot sang mga 5 to 6 PM daw nangin punuan man no kay mo to daw out na ang iban sa ilang trabaho na mga related sa Valentine's Day mo to bulak namon ubusan sa mga flower shop kag muna no ang mga lugar diri nga ginakadtuan sang mga partner Pastrana Park nangin punuan man kagapon nga adlaw. Kag syempre akla na sa alert level 2 ang bisa ka buwas kag hasta sa katapusan. Amo lang ni so far mga nagapuna namon nga mga balita diri sa Banwa sang Kalibo kag Bilog nga probinsya sa Aklan. Back to you, Bombolense. Madamo gid nga salamat Bombo Leonard Bombo Radyo Kalibo sa amon diri nga mga balita ti kahapon wala diri may na-record ang Iloilo City Compliance Team sa mga violators sang Regulation Ordinance number 2015-447 sa kadungan sang Valentine's Day kahapon. Ang ining ordinansa nagadumili ini sa mga accommodation establishments sa pagsulod sa sining mga minor de edad bala kag ang paglapas ni ang may katumbas nga multa nga 5,000 pesos pagkapreso sa isa ka tuig o kung posible nga ti kanselasyon sang business permit. Tigin pahayag dari sang Task Force on Morals and Values Formation nga hugot gid nga ginbantayan kahapon nga adlaw sang ilang nga mga personnel ang 19 ka mga kaangay sa mga beach resorts, mga motels o lodging houses sa palibot ya sa Sudilo. Ila mga ginistorya ini mga tagdumalahan ka mga staff sa nga establishmento may kaangtanan man sa nasambit ya nga ordinansa. Samtang sa piyak ka bahin na isa ka bulan kag tunga pa lang ang naglabay subong nga tuig 2022 Bombo Radio Western Visayas apang nagdangat na kami diri sa masobra 300 ang na-record nga vehicular accidents sa probinsya ya sang Iloilo. Sa sining nga numero 80% ang naga-involve diri sa mga motorsiklo suno sa record sang Iloilo Police Provincial Office. Covered sini ang record halin sang January 1 tubtob sa Pebrero 13, 2022. Samtang kahapon nga adlaw gin-anunsyar sang IATF ang bag-o nga alert level status ti kami diri sa may Iloilo Province, manginang Iloilo City kag Guimaras
Kami lang ya tatlo diri sa may Western Visayas ang nagapabili na sa alert level 3. Tingin pahayag man diri sang gobernador sang probinsya nga si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ti manageable pa ang healthcare utilization rate kag paagi sa sining alert level malikawan ang pagsaka sang numero sang mga pasyente. As of February 14 kahapon ang numero sa mga individual sa Iloilo Province nga nakabato niya sa complete dose sa COVID-19 vaccine ang yara na niya sa 72% sa kabugusan nga populasyon. Apang dari sa may Iloilo City nagpagwa man sa statement si Iloilo City Mayor Jerry Trias nga siya mag-aapilar sa IATF nga kung mahimo mapanubuan kami sa alert level status sa alert level 2. Kag sa probinsya man sa Guimaras magasapol naman niya dito ang mga local officials agad nga ti maistoryahan kung ano ang masunod nga plano kasunod sang anunsyo nga ti palawigon sa alert level 3 tubtob sa katapusan sang Pebrero. Ti maayo daraya kay nakaginawa na kamo gamay Bombo Radio Western Visayas. Kami diriati alert level 3 sa gyapon. Waay gid kami kaluwas kay ang Iloilo City kag Iloilo Province ara sa gyapon sa alert level 3. Ti paano na bomboan kung magkadto kami dira sa inyo sa Bacolod? Welcome kami dira sa gyapon. Very much welcome kay alert level 2 na gid kami dire Bombolinsi. Ang isa gani dira kay di kon alert level 3 mayara pa dapat may espas ka pa, may mga amo ka pa sina, dibla? Although wala na sang negative RT-PCR test, basta fully vaccinated ka. So, hulaton namon ang executive order no sang alkalde sa siyudad sa Bacolod. Today, kay February 15, nakita kayo subuas na implementar kung basi hasta na lang yung espas, wala na lang na. Kung sa halin kaya sa Metro Manila, sa iban nga lugar, kung sa airport ka, dapat may antigen test ka pa mo, Bombolinsi, Bombo Radio Western Visayas. So, basi, ang kay ginhambal man na sang EOC, sang tinalikdan nga, kung mag-alert level 2, ang possibility nga kakson na gid ang tanan nga mga requirements para hilway na tatanan, Bombolinsi. Amugid, makagulugin hawa na tanan-tanan, bomboan, Bombo Radio Western Visayas. Pero sa Rojas, siguro open man niya sa amon ang Rojas City, mangin ang copies kay kami diri. Wala man kami diri nagadumili sa mga magasulod diri sa amon sa syudad gani bisan pa nga mga returning overseas Filipinos wala diri sa may syudad sang Iloilo magkadto kun fully vaccinated ya wala na sang RT-PCR test nga kinahanglanon kag waay naman sa quarantine. Raya sa inyo, Bombo Radio Rojas, Bomboron? Iway naman no? Kapariyo man lang gid sang aton sa mga guidelines sa ginasunod Bombolinsi kag sa mga taga-Iloilo hindi sila magpuri sa pagkadto diri sa kapis. Although kami diri gina-retain saman sa katapusan sa katapusan sinimbulan sang Pebrero ining alert level 2 di kamo lang dira sa Iloilo no basi pa man sa pagtapos ang bulan magnubo ang inyo dira sa Iloilo sa bilog nga probinsya kag by March ibutang naman ululupod na kita nga ibutang diri sa alert level 1 sa Western Visayas sa Bombolinsi. Amugit ti ang ginalauman diri gani subong sa may syudad nga kuntani bala pahanugutan na lang o kung magapabor ang Interagency Task Force sa sining pag-apilama ni Iloilo City Mayor Jerry Trias nga panubuan ang amon diri nga alert level status alert level 2 kay bangod nga ti madamo man nga mga oportunidad ang magabukas sa iban paging nga mga trabahador sa iban nga mga mamumugon. Dira iya sa may Kalibo, Bombo Leonard, naka-adiho na sang ordinansang inyo dira nga gobyerno, Bombo Kalibo. Pero so far diri sa amon na Bombolinsi no, Bombo Radio Western Visayas kay man subong no, pizza 15 so buwas pa kami maumpisa man nga yara nga mabalik kami sa alert level 2 no. So depende pa naman sa amon nga provincial government kung may ara nga mangin gamay sila nga adjustment or may ikadugang no sa amon nga bag-o nga status subong pero ang amon nga expect gid basi kon mas pagit kay man level 2 no mas pagit nga magluga kami di kag kon pag-abot naman sa mga tupaday namon diri nga mga probinsya so very welcome na kag kapin dito magatabok sisla sang Boracay so until now no basi nido na guron o nga mga hapon or subongaga
makapoguwa sang EO no ang amon nga provincial government kung ano kung may ara silang i-adjust or the same man sigapon sang nauna to nga kami is under naman sa alert level 2 Bombolinsi. Oo, pero dira Bombo Leonard kung in kaso abi halin ikaw sa ibang nga bahin sa nga pungsod na tondri mga sa NCR abi magkadto dira sa Boracay. Wala naman niya sang ginapangayuan sang negative RT-PCR result 72 hours antes ang iyang pagpadulong dira. So para subong no nga nasa alert level 3 kami no kay may mga damo to nga mga turista ang nagatabok sa amon sa may isla sang Boracay no based man to sa amon nga Malay Municipal Tourism Office nga depende pa na no sa amon nga gobernador basi subong kay man sa alert level 2 mas pagig nga magluga no pero mas mayo kung wala negative RT-PCR para at least mag-triple gid ang mga tabok ang mga turista namon kapin nga halin gid didto sa NCR kay man ang NCR amo na ang may pinakamanamo kami nga sa subong ang NCR nagapabilin man sa gyapon sa alert level 2. Sige, alang lagi na ako nga tiyempo, hindi ko na pabalik sa inyo, madam. Salamat po. Sige, wala kita yung mga kabinet na tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Mangin kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Coelho kag Bombo France Andrew Burgos. Sige hapon. Ako ang inyong alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Mga kabombo, nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapik